Time check is brought to you by Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 4:55 Action Radio Philippine Standard Time. Masalawat mayong hapon na naman Bacolod kag Pilipinas. Yari kita sa pizza 11 na sa bulan sang Enero tuig 2022. Medyo pulo pa ang paang subong ang tiyempo. Ang panahon naton mainit-init. Mapa ang pariuman sang mga balita kag hitabo. Subong sa ato sa nga nasyon na nagabalingasuman ang mga update kag mga balita. Mapa ang pamatyagan sa kalabanan. Bangot sa gihapon sa peligro dala sa ring COVID-19. Ang COVID-19 ari gihapon sa aton. Ang hulag sa tagsa-tagsa limitado pa rin. Ang pagpadalag sa dalagan sa COVID-19. Wala gihapon naton ginakalintan. Welcome sa isa naman kay Edison sa industry nga palatunturan. Action Reports After Operation. Inyo ka-action. Action na Marlon Herboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Waswasan tayo sige na mga nagabaga nga mga Pangulong dinalan. Una sa balita lokal. Bag-o nga leader sang kapulisan sa Negros Occidental, Colonel Leo Pamitan. Nakigsigulan subong nga hapon kay Governor Bong Lacson sa Kapitolyo. Duha ka adlaw ang nakaligad sang siya ang magbulos bilang provincial director sang NOC PPO, Negros Occidental Police Provincial Office. Sa kinaandan, mando sang gobernador dapat nakatawhayan sa nga bogos nga probinsya, hindi lamang sa babot nga piniliay, kundi katawhayan, adlaw-adlaw, kagkasulahayan sa tagsa dapat mabatyagan. Ang peace and order situation dapat hindi mapektuhan. Dapat gid nga may peace kag order para ang publiko may kumpiyansa nga mabatyagan. Layo sa kurog-kurog ang tuhod. Layo sa kuba-kuba ang dughan. Tangod ko hindi gani maayong sitwasyon sa isa ka lugar, isa ka probinsya. Sudado kon Banwa. Butang tabi, damo sang krimen nga nagaluntad. May tirohay na, may patyanay pa. Wala gina data. Hindi na maayo sa isa ka lugar. Hindi na bag-o nga senaryo. Normal nga basta gani may bago nga hepe. Sang Philippine National Police ang Banwa Surada kon probinsya. Dapat gid nga mag-courtesy call, dapat gid nga magsugilanon. Una sa local chief executive. Para ang relasyon dara ti mangin maayo para magkinalahay man kag para may baluan kung ano ang nakaplastar niya nga plano kag mga programa. Teka may pa nga sa pagpungko sa ding bago nga provincial director nga si Colonel Pamitan. Ang performance sa mga sadto naglinabay ng opisyal. Kung hindi gid man malabawan, matupong-tupungan lang. Kag kung may lain naman kung tani nga plano kag programa, amo na taning mayugid pamatian mo, mas mayugid tani na. Tangod kung amo-amo man sa gihapon ang gwa kung ano sa una, amo man subong. Amo nang gwa ya daw. Dapat may bago man kung tani nga mabatsagan bala mga negrosanon. Dapat tani kung may dako nga krimen nga katabo. Ang kaso dasig marisolbar. Pero kung amo-amo man sa gihapon, daw pareho ba dali sa may surat sa Bacolod bla?
Pasensya sa taga Bacolod. Ako Bacolod noon man ko eh. Galing ka man te ginamuno talang ginasugid talang ko na ang realidad. Ginahambal talang ko na ang tutuod nga katabo. Alang-alang taman ni taguon kay amo ning katabo des Bacolod. Kaya mo na ginapaanggid ang surad sa Bacolod. Kabay pa nga hindi magsurod ang Negros Occidental sa Bacolod. Ang abisan sinong hepe sa PNP ang ibutang ang gakatabo ang senaryo mo man sige apon. Kung ano ang gakatabo sa mga kaso, labi ng krimen nga pagpatay bla. Ang krimen nga pagpatay sadto. Subong amo mang yapon. Ang kasto sa lang talas kaso. Wala marisolbar. Nagadugang lang nga nagadugang. Ang mayo tani pamatian nga bisan isa duwa kon tatlo na lamang ka mga kaso kon krimen na solbar bala o galing subong daw wagid batia. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kung ang Negros Occidental may bagong provincial director sa bahinsang Philippine National Police, kag may bago man nga provincial supervisor sa bahinsang Commission on Election, ang sunod sa Bacolod may bago man. May bago man na Bacolod. May bago man nga Schools Division Superintendent. Sa bahin naman niya sa Department of Education. Normal man rin nga sa pagkasunod sa bagong tuig may mga pagbago man na. No, sa pila ka mga ahensya nato sa gobyerno kung opisyal kag posisyon ang paghahambalan. Ano pa ba sa nga balita sa bahin sa lokal? Arito man ka talalupang doon ini nga balita mga kaaksyon na. Balay nga ginaarkilahan o kung ginarintahan, ginatiniran sang leader kag ginapatihan miyembro sang Aki Quadra Rabane Group sa Bacolod sa may barangay Vista Alegre. Ginbalikan sa atos sa mga kapulisan subong hapon ang tinutuyo agod usisaon kung ano ang mga gamit sa sunod. Agod di baloon kung bala ang mga kagabitan nga ang mga kagabitan kinawatan man ginakausahan ining grupo ni mo nga responsable sa pila sa ka mga krimen ang katabo diri sa maysurat sa Bacolod. Ginbalikan sa atos sa mga otoridad para lantawon kung ano ang yara sa sulod sang balay. Kung may ara gid man nga kagabitan, ano ang natabo? May ara bala nakawatan sa ring grupo ni kag may ara sang nakakilala gid man nga iya ina gamit. Basi bla kung magsig na lamang natudlo haw ang mga nagapakilala na biktima sa papangawat bla kag magginamon gubon na sitwasyon mo ng problema na daw medyo may pagka si Kwawi ini nga sitwasyon pero sige lang dugay-dugay ato ni baloon kung ano gid ang resulta sa pagbalik sa ato sa mga kapulisan sa balay nga ginaarkilahan sining leader kag miyembro sa Aki Quadra Rabane Group. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ti Aki Quadra Rabane Group kung basihan naton ang record sa ato sa kapulisan nagapakita ang ati damo sa mga nahimo nga krimen. Pero ang matabo sa ning matabo sa sa ulihi wala man sang pwede dari mapasakaan sang kaso eh. Lagod una bes ang leader kag ginapatihan tatlok miyembro sa nilunsay nagkalabatay. Nasa puan ini nagligad nga Biyernes sang sila ang unagin abdak sang armado nga mga persona. Okay man nga ginbalikan ang ginrintahan nga balay. Kaya kabahin nila mga kakson sa ginahimo nga investigasyon eh. Pero ang ginapaabot gid kuntari subong sang Bacolod nun, labi na sa pamilya sa mga nagkalabatay na makilala kung sino yadtong nag-abdak kag nagpatay sa sining mga biktima ni, makilala, madakpan, makasuhan, mapriso kag mabalaan gid kung ano ang motibo. Minano ka lain kag kadamo sang krimen nga gihimo sa isa ka persona kung grupo diri sa pungsod sa Pilipinas mayara kita ginatawag nga due process of law.
Amo sa nagasiling makakuha lang sang kabuhi sang isa ka tinugang ato sa mahal nga mag-ako mo. O galing ka bati ginasiling sang una pa na ko subong di na nauso. Subong kontirahon ka kag targeton ka sang manugpatay. Daw manok lang mo. Tapos lang. E kung way ka sa ganahimo nga balain, way ka man sanda, pagulbaan da. 4 minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa lawanta mag-aksyon ang balita sa bayan sang nasyonal. Ari istorya angot sa bulong. Importanteng bulong eh. Mayara kita bulong ginatawag nga over the counter bla OTC. Ang masami ginabakal sa tiyangge kung magmasakit kita, kung maglingin ulo ta, magtrangkaso ta, magpalanakit sa lawas ta. Ang bulong pinakamabakal ay manti hindi na kinahanglan niya sang panugyan sang kagresita sa doktor mo. Pero amo ning bulong makaakson nga naanda na, nauyunan na sa ato sa nga lawas, nauyunan sang kalabanan. Subong ang isa naman sa ginatiid sang gobyerno naton, amo ni ang supply sa ning sahi sang bulong nga mga over the counter bla. Ginatiid nila maka-aksyon ng supply, ginatiid nila mga negosyante o kung mga suppliers sang saning bulong ni nga base nagapabinta habla ka nagapang panghingalit sa sitwasyon subong. Kung mo nabalaan nilang nagsaka ang presyo sa mga ini, mati dako ang demanda subong saning over the counter nga bulong ni bangod sa liwat nga pagdamo sang kaso sang COVID-19. Parang tao subong medyo kulbaan naman ay. Kung maglingin ulo, sakit maglain matsag, trangkaso, hilanat. Ang mga bantog nga balong nga pwede lang direkta mabakal sa tiyanggi, manang ginatumar lang nila. Kag kadamo man sa mga nag-alalayo, gakakulang ang supply mga kaaksyon. May mga negosyante, pasaka sa presyo. Mayara na ba niya mga suppliers o dalag ko ang mga negosyante nga pagbalo nilang taas ang presyo, tagoon nila anay na mag-aksyon, tagoon anay sa buniga, ipagwa lamang nila na kung grabe nakataas ang presyo, man ginatawag nga hoarding bla. Para nga sa ulihi, pagpagwa nila, taas presyo, ganansya eh. Hindi lang doble base kung triple pa ganansya nila. Easy money. Pero ang balita na rin makaksyon ng gobyerno, gintala na ang limit sa pagbakal sa saring paracetamol kag flu medicines. Yara sila na pagawa nga joint memorandum circular, ining nga DTI kag DOH, nagamando sa mga retailers nga limitahan ang pagbaligya sa mga konsumidor sa saring paracetamol, phenylephrine, hydrochloride, carbamazepine, chlorpheniramine, malate paracetamol. Amo ni parming mga tinaga mo na mabatian naton sa mga pasayod. Labisan dari ganay sa ato sa radyo no. Mga mabatian ng pasayod kung bulong ang paghamalon. Ang DTI kag DOH nagpatuman sila magkaksuragod ko na mapunggan ang artificial shortage kag price escalation ining pagbutsyog pagsurip sa presyo sa mga bulong ni over-the-counter flu medicines. Kag may strikto kuno ang availability sa mga bulong ni tub magbalik estable ang supply. Oo. Ang gobyerno abot na kamo sa publiko. Ining kakulang sang supply sang over-the-counter nga mga bulong ni. Implota lang dari sa Bacolod, kag Negros Occidental, nagligad nga tuig pa eh. Sang nagawaswas kaya balang halit sang saring COVID-19 de. Kulang na, damo na sadto ang nagreklamo nga ayawan sila pangita kundi makabakal nga butika mo o kon farmasya mga kakson. Ang gobyerno subong layan na kabarasmas ang ginatawag nga hoarding kung pagmaminta sa bilang mga negosyante. Dugay na sabong lang namutikan. Ano ba lang rason di? Idehan ang pila ka mga negosyante o kung supplier may paryente o kung mismo mas gobyerno.
Intuanay puruson magamuning hugada eh. Kamay pa nga hindi magamuni. Aber kung magkampanya ka magkontra sa ginasiling manog hingalit. Kag pamintahan nga mga negosyante ti unsang krisis. Aber tuturan nyo. Hindi kay hasta lang sa paandam nga kumo amuni, kumo amuna. Wala man sa radakpan kag wala man sa nakasuhan. Apaw kag tinaraso nga sahi sa mga gobyerno mga muna daw. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano ba ganibas sa nga balita sa nasyonal, hindi pwede mapahulaan nga sahi sa balita. Sa mga adlaw, damo-damo na naman. Ha? Sang nagduga nga mga tao nga nagpositibo sa COVID-19. Una kadumdum kamo sang nabantugan nga si Poblacion Girl. Ang yagali nga hayo ni nga Poblacion Girl, mga netizen niya nagtawag sa iya. Ang mga tao nga nakabalo sa balita, bangod sa iya, tigin tawag sa Poblacion Girl. Abi kuya taga Barangay Poblacion siya. Ang tuod nga ngalan sini si Gwyneth Chua. Ti nagligad naging paidalom ni sa mandatory hotel quarantine. Nagpag-abot ya mga kaakson sa Ninoy Aquino International Airport. Hotel quarantine sa kay mandatory mo, obligado gid sa. Pero nagwa ni sa hotel ya, naggasaling pa ni sa gani nga ako pa ya. Buwa ko ya sa hotel kay may kilala ko ya sa hotel. Katingala gani to mga kilala niya mga kaakson sa gankantuan ya. Sila nga, oy ngari ka di. Di ba naka-quarantine ka? Sila nga, ako pa ya. Oh. Nagtambong siya sa sadya-sadya mo sa Resto Bar, sa food complex dito sa may Orbis Tondo Village, sa San Juan, December 29 ato magkakson. Ang balita magkakson, kundi may duwa sa ka mga close contacts. Ining duha niya ka mga close contacts, mayara pagid close contact, pagid nga 20, pagid. Ining 20 ka mga close contact nga tao magkakson, gin swab test. Sa 20 mga kaakson, 18 gid ang nagpositibo. Oh no! Dua lang ang nag-negative. 18 gid, sus natapikan sa COVID-19. Lantawa bala, Poblacion Girl, ang ginobra mo. Inang 20 nga gin-swab, upod man ni Poblacion Girl, nga nagsinadya sa gintambungan nga konsyerto. Kaya ang gwa ni daw, ang balasulon di si Poblacion Girl. Kaya natingala gani ang mga kilala niya, mga upod ya, nga ari ka di, quarantine ka ni bla. Ako pa ya. Oh, telang tawa Poblacion Girl. Siya ganang balasulon daw. E kung tani sa mga upod man ni Poblacion Girl, tani kita report nila nga daan to. Why na kung tani nila gintugutan to, nga mag-upod sila si Poblacion Girl, nga magtambong sa siling, actually konsyertong gintambungan nila eh. Muna, ang baw si Banti Marise, nagpasaway. Ano pagid, ari may nagdugang pagid nga nagpositibo sa mga adlaw ho. Mga kuan ni mga bantog ini mga personalidad. Kilala yung artista nga si Ina Raymundo. Why naman isa subong sa showbiz kamanti may kagulingon nga pamilya ni. Subo-subo na nangatan sila kay positive pati banan niya. Pating 5 gid ya kabataan positive. But silingon taran sila positive sa COVID-19. Ining si Ina Raymundo. Sino pagid? Ari subo pagid nga balita kay taga Bacolod ni sa una mo. Taga Bacolod ni sa subong naga-service spokesperson sang Philippine National Police si Police Colonel Roderick Alba. Sa mga adlaw, naginaron siya, nag-positive man siya sa COVID-19. Pero nag-recover siya, no? Okay man lang sitwasyon niya, okay? 5:13 Action Radio Philippine Standard Time. May munuhon ko din nga balita. Nakalungo ko din. No? Daw hindi mapatihan nga balita, pero nagakatabo. Nakalungo ko ni. Istorya party baboy, no? Ang balita nga may ara sa isa ka pasyente dito sa University of Maryland Medical School.
Dito sa ibang nga rasyon ini mga kaaksyon. Delikado na ni bedridden na say. Naka-life support machine na ining pasyente. Nakapangita sa pamaagi ang doktor mga kaaksyon nga kinahanglan ilisan ng yasaring nga korason bla, no? Yasaring nga tagipagkusoon. Abi nyo kung nano ang ginilis ang doktor, ang tagipusoon or korason sang baboy. What? Oh, ang korason sang baboy kag successful. What? Nundu isang pati, oh. Madinalag-on nga na islan sang American surgeons ang usar ang korason sang baboy sa isa ka pasyente nga pila na kabulan nga naka-life support machine. Isa ka adlaw matapos ang operasyon ginsiling sang pasyente, it was either die or do this transplant. Kung di nila paki-transplant to, why na tsansa patay ang pasyente? Korason sang baboy ang ginilis mga kaakson. Una ini nga natabo nga gingamit ang korason sang baboy ilis sa korason sang tao. Ang pasyente David Bennett, 57 anyos, sumong ginaobserbahan mga kaaksyon kung ano ang sitwasyon niya matapos ang madinalag-on nga operasyon. Kasi kung pagbugtayo bala, mangkuton mo siya, basing sabat siya bala. Oink, oink. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Kalau ka dawan, tarin ni, puro tika buhay isang tao, diyo. Pero kung maano ni siya, grabe nga balita, ni mo. It was either die or do this transplant. I want to live. Amo nang balya eh. I know it's a shot in the dark. Siling nga, daw hindi mapatihan, pero himuan nyo lang kay gusto ko pa mabuhi. It's my last choice. Amo nang ambal sa pasyente. Successful ang ba sa mga doktoro? Sa ito ay maka-aksyon ginaprobahan sa Food and Drugs Administration ang emergency authorization para sa among operation. Kung sa likod maginbasihan ba ni ang mga American surgeons ni na pwede nila mahimo ining pag-ilis. Ang baboy, may donor, no? May donor ang baboy. Nagpaidalom ang baboy sa genetic editing procedure. Ang pamangkot, ang baboy, buhay pa to? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kaluoy sa baboy, may dayagali isang korason to. No? Diri sa aton sa sulat sa Bacolod sa Pungsod, Pilipinas, ang korason sa baboy kinabaligya pa maginuluto. Kaling ang baboy agin kuhaan nila mga kaaksyon niya, ining baboy ni sang genetically modified ang baboy. Kung sa aton diri medyo organic siya, no? Ang ginapakaon nga feeds, organic bla, ni mga matinlo, no? So, isa hindi siguro sang rason kung nga ang nag-successful, no? Ti makon mo gakabuhi kang korason mo yak baboy. Dari sa Pilipinas, pwede man na mahimo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:18 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time sa luwang tara mga aksyon ang sitwasyon sang baboy, ang sitwasyon sang sudad sang Bacolod. Sasadigid nga mga tariyon. Ang sang tiyempo balangkay na sang hapon no, sa odtod sa mga akon balangkay na sang aga. Kaya na sang odtod sa mga hapon. Okay na lang niya sang sa maghala naman kabunda kang ulan nga sus. Kabo pa sa mga kaaksyon tanga ba makabangon sa halit sang Bagyo Odette mga kaaksyon. Martes sabong doble uno sa uno man nga numero sa bulan sang tuig 2022.
Kamusta nga to sa mga ka-aksyon nga mga kandidato? Kamusta hindi sa nga pagpangamusta sa mga botante? Ang bantayan na isang pila sa mga grupo sa kinasiling enkwentro nga masingki sa Mayo tuwing 2022 nga pinilihay. Sa mga ka-aksyon tara, tandaan nyo gid election period na bala. Election period na kay nag-umpisa na ang Comelec Gun Ban. Galing diri sa Bacolod mga ka-aksyon. Ang baligyaanay sa illegal nga droga wala gid nagauntat isa duha ka adlaw dason naran naman. Last report by Bus Operations na naman. With aksyon na John Diaz sa Patrol Action John, please come in. Isa ka bypass operation action ang ginapadagayon diri subong hapon sa area sa Purok Bayanihan sa Kopsang Barangay Banago, Surad sang Bacolod. Initially, isa ini kalalaki nga state level individual ang nadakpan sa Bacolod City Police Station number 3, no? Sining ilang bypass operation pero tidi ka budlay sang area kay from ang Purok Bayanihan ulunhan isa sang barangay Olmong sang Barangay Banago. Then, kung diretsyon, muto na pa sa area sa Sibukaw, which is sa muna pinaka-bantog di abing lugar sa area sa Barago, hindi ka na ito kalabot sa pinaka-mapuntagid sa Sibukaw. Dili sa Santis ka magliko, Action Mars, sa shoreline damping, sa left side. Ining lugar ko sa ring conduct ang bypass operation. Then, from that particular area, masulod ka pa, no? Nang may aramang sementado, o galing, kay diretsyo, diri sa balay ko sa ring kasang bypass operation. Malapay Action Mars sa mga kawayan bla, no? Mga most likely mga 100 meters pa ang imong lakton pinakapuntagid sining lugar. Actually ari is tubig ni, no? Ang mga balay bala nga do mga informal settlers nga diri sila nagtungtong pinakaunhan gid Action Mars diri naging gandak ang bypass operation subong hapon nagapadayon pa di ang inventory sa aton mga kapulisan. Pero may nakita na ko nga mga recoveries ng mga illegal drugs like may mga anom na siguro kagagmay nga sachet sang ginasuspetsuhan Shabu Action Marlon. Karon basi makuha naton ang pangalan gididiri tiwada kay Police Captain Armelin Vargas ang officer in charge sa station number 3 ang detalye no sining ilaging kasa nga bypass operation sining hapon Action Mar. Last report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiling sa totalan nga maka-aksyon sining kamangyabahin sa Pinas laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ibalawon ta maka-aksyon sa pagpanubalik sa ato sa ring patrol kung may mga nagkanadakpan gid man. Isa ka dugay na ginatiin sa ato sa mga otoridad kung illegal nga droga ang paghamalan dara sa area sa Barangay Banago na naman. Balik nyo ba ginatawag nga sealed off? Sang nagliligad gamay tanuig tuway pang COVID-19, di ba lang mayara kamo sa patuman nga sealed off bla ang lugar dara to sa area sa Barangay 2 kung di ka magsala mo. Ayo balik-balik ang problema ho. Bantayan lang tao nga nagagwa sulod. Tukod ka mo sa isa ka grupo nga barang ilang sa obligasyon. Ang area sa Barangay Banago nagaybi kada semana kon kada bulan ho. Nga wala sang bypass operations nga nagakamutikan ang ato sa mga otoridad labi na ang miyembro sang Philippine Drug Enforcement Agency akon PDEA. Kabalik-balik lang Way untat gyapon, galusot gyapon. Ay illegal nga droga akon ining ginatawag nga shabu. Alas 5:23, Action Radio Philippines Standard Time sa ato sa ring pagpanumbalik. Dugang nga mga balita, standby. Mga ka-aksyon, mahilig ang mga Pinoy
Okay, sa ato sa nga monitor sa live stream, Baby Gregorio Yolo bayang hapon. Monitor lang kami sa poblasyon doon sa Salvador Benedicto. Si Talinda Tulidano, salamat gid. Humalimina, good afternoon. Si Jose Mongcal Torilla, good PM. Si Joy Ronquillo, good afternoon. Watching from Kuwait. Joy Ronquillo, hello lang sa family ko sa Magallaon, family Ronquillo Ugatis. Thank you, Action Maroth. Salamat gid. Risa Triza Mamilia Peliado ngayong hapon. Salamat kid. Sina Yendo LNJ. Athea Kibiriman. Vanessa Villa Carlos. Good PM. Salamat kid. Okay. Thank you. Shane Anthony. Ngayong hapon Action Marlon watching live on New Jersey. Tamyaw lang ko na sa family. Lipanya. Thanks and God bless. Shakil Tarak Muhammad. Magtuwarik sita. Amo ni siya. Si Ray Balyoga ngayong hapon sa Marlon. How bag-o palang kuna nakabati nga balita nga korason sang baboy pwede sa tabo. O dito na sa mga American surgeons eh. Tingala ko man nga may ara wala kakaon baboy. Ambal na Shakil. Ray Balyoga baw magbugtaw to sa Action Marlon mag-iwik to sa. Jolie Militado Patrimonio, good PM, unbelievable ang mahimo sang science. Philip Alonsagay, thank you, Philip Alonsagay. Good evening, Migomar, ti basi ma-in love man siya sa baboy. Kay baboy ang niya feelings. Kita sa baboy, basi ko maluyag sa balaw. Good afternoon, Axo Marlon, Jinky Dialagdon, Star Mayo, may habal na Lily King. Jinky Dialagdon, Star Mayo, and to all members of AFC, greetings from London. Thank you. Salamat gid. All right. Sige, standby ka ba na kay balikan tayo iban ng mga balita. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
na mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayong Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayo na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing Aksyon naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio City Hall Report. Aton kilalahon kung sino ang bagong Schools Division Superintendent sa sunod sa nga Bacolod sang Department of Education. Aksyon Dale sa Bacolod City Hall nga report, please come in. Action Mar, nag-swap ang duwa ka mga schools division superintendent sa may Himamaylan kag Bacolod City. Kung madumduman na diri sa may siyudad sa Bacolod, amo si Ma'am Gadis Ameline Sales, pero ini siya Action Mar nagpangalagad dito sa may Himamaylan. Samtang si Dr. Reynaldo Hico naman nga from Himamaylan nag-silo naman diri sa may siyudad sa Bacolod. Kundi nagbayluhan na lang mga Action Mar sila siningatag sa tagsa ka mga posisyon. So according kay Bacolod Councilor Renancito Novero ang chair sa Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod, ini nga mapagbago ang base man sa mando sa Department of Education Central Office kag ginrelay sa may Department of Education Region 6 kag ginbatuman ang mando. Tinalikdan nga si man na mga Bernes nga daw Action Mar sang may ginpatigayon nga turnover kag installation ceremony diri sa may Acacia Hotel sa may siyudad sa Bacolod. Pero ang pagklaro diri ni Novero, wala sa maapektuhan kag wala sa mga panibagong Action Mar, bangod sa mga changes sa liderato no sa dapat Bacolod, hindi maapektuhan ang pagpatuman sa limited face-to-face classes nga nagapadayon dira sa area sang Alangilan National High School. So according kay Novero, assurance diri sa ila sang ni Sir Hico ngati ibuo niya ang tanan niya ay kasara Action Mar siya sining pangalaga diri sa may siyudad sa Bacolod. Ay tingog ni Bacolod Councilor Renancito Novero. Think yan isang DepEd national, ginapagila nila sa regional director. Well, I expect of course the best from him. We expect no less than best, and he promised to give his best. He had a speech last Friday, and then so far as our face-to-face classes are concerned, nag-meeting ko last Monday po sa ako ni Bilog na team. Nag-invitar ko sila ni ang ato assistant division superintendent, he recommended Mr. Rico at the time. Si Mr. Ricalde, and it was made clear na ang face-to-face pilot classroom instruction dito sa
alam nila nationalized kurisigi, ha? Kaya pala na yung mga Actually, vice-principal. sa tingog ni Bacolod Councilor Renesito Novero, ang chairman sa Committee on Education. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, mga ka-action sa rin kaman sa Pinas sa labuton ka sa ahon balita pag-servisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat sa report ni Action Dale Salazar. Sa mga hapon sa nasalita na ang bagong police provincial director sa Negros Occidental Police Provincial Office nga si Colonel Leo Pamitan. Halin na siya sa may Capiz Provincial Police Office, no? Umpisa nagligad nga Domingo, siya na ring bag-o mo nga pinakamataas nga pamuno sang kapulisan sa Negros Occidental. Ti sabong nga hapon kita sa Makakson ang tawag sa courtesy call sa kay Governor Bong Lacson dara sa may Kapitolyo Provincial. Ti siyempre amo laman ni permi ang ato sa ring gidalauman basta gani bag-o ang leader sang pulis sa isa ka lugar. Peace and order una gina galing kay laban-laban nga si Colonel Leo Pamitan. Siya gindi ang magaplastar sa kunanong plano niya sa siring palabuton nga eleksyon na sa bulan sa Mayo. Dako din papel sa atos sa mga kapulisan. Anong order ni Governor Lacson kay Pamitan? First of all, that we will have a peaceful election. I think that should be the priority. And of course, to maintain, peace and order here in the province. That should always be the priority of our provincial director sa PNP. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ang sadto director diri nga si Colonel Rumi Palge way pagyapon mapalayag kung di naman siya sa Ilohon. Kasi Palge isa ini sa mga ka-aksyon sa mga isa siya sa tatlo ka mga provincial directors diri sa Western Visayas nga nalakip sa normal nga reshuffling. Ini pagbalasa bla. Kay ang pagbalasa mga ka-aksyon dapat patagayunon na antes hindi na pagpalampuwason ang election period. Ang election period dato rin nag-umpisa ng kaganda Domingo sang Enero 9 makakson automatic sugod man na sang Comelec Ganban. Tatlo ka mga provincial directors ang ginpang balasa dari sa Western Visayas. Isa dara si Colonel Roy Palge na subong ginboslan ni Colonel Leo Pamitan. Kaway pa mo ba lang ato sa ring ginapabot na nga way lang sandalag ko nga mga krimen nga ginaangot bla sa eleksyon diri sa Negros Occidental. Hindi man ay malipod sa mga kaaksyon ta nga may pila ka mga lugar diri nga bantay sarado man sa mga otoridad bangod sa problema gapon angot sa number 1 armado nga grupo. Ikaduwa, ang bantayanay sang grupo sang duwa ka mga magkasumpong o kung mga nagaengkwentrohanay sa eleksyon. Amo na mga kakson ang permi na bantayan gid sa ato sa mga otoridad. Kay kabudlay nga magalinaputanay bla, no? May mga panaming, may mga preparasyon ng tasa tagsay. Ang balantayan gid naton dira sa may Quinto distrito. Ikalimang nga distrito balaw sang Negros Occidental kay grabing engkwentrohanay da. La Castillana, Moises Padilla, Hidegaran, Himamaylan, Isabela, mo da sang 5th district mga kakson. Ang mayors daw, vice mayor, board members, kongresista, grabe na da engkwentrohanay nilasbong. Amo na nga distrito diri sa Negros Occidental nga duway gidas ang kandidato nga anopos. Ang tanan may kontragid, may kasumpong gid. Teko mo kay nagumpisa ng election period. Karkulo ko may ara sa plastar na nga plano ang ato sa Philippine National Police.
39 minutos nakaligas sa tag ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Iningabahin tala sa aton sang life extension of vitamin D3. Salamat sa mga... Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa. Okay, sa mga nagpadala sa ilas ni Dugang nga mga mensahe dari kita sa pag-acknowledge liwat. Okay, salamat kid. Good afternoon man sa kay okay, si Lily King ko ginagreet niya no. Tarang nga miyembro sang Energy Fans Club. Greetings from London. Okay. Si Ma'am Yvonne Buiser, good afternoon. Aksumarlon dan sharing. Salamat Ma'am Yvonne. Thank you. Jenny Solgon, good afternoon. Aksumarlon. Salamat Ma'am Jean. Okay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagapat-apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang luyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baka sa mag-fire pa to my part because the year nga nagsulod ko, nagkadagdamo ko dita. At that time,
no, sinipo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio Family. Aksyon, naroon ang balita. Alas 5:52, siya rin ang balik report sang patrol. Anong resulta sang pag-usisa sa mga kapulisan sa ginarentahan nga balay sang leader sa Aki Quadra Group kag mga miyembro sila dara sa may area sang barangay Vista Alegre bla to mo, no? Kag ang resulta man sang buy-bust operations. Aksyon Radio. Aksyon dyan sa balik report, please Kevin. Aksyon Mar, ining detalye sa nagluntad pagbalik sa mga kapulisan kag sa mga investigador sa station number 7 diri sa area sang Villa Homes, Barangay Vista Alegre, Ciudad Sang Bacolod, sa lugar kung sariin naman nga balay nga ginarentahan sa grupo sa Aki Quadra, sabi ko sa mga nagluntad sila na nga patay at pinalikdan nga si Mana ang isa malapit lamang sila ginarentahan nga balay samtang pagkiban pa sa naglain-laing nga lugar diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sining hapon Action Mar ang grupo sa station number 7, ang kapulisan sa station number 3, station number 6, at station number 4 ang nagpadulong mismo sa area, sa apartment. Ginatawag nila townhouse Action Mar sa Villa Homes, Barangay Vista Alegre. Kaupod sa mga kapulisan ang pila ka matag reklamo. Actually, una nga nagabot ang tiglawas sa isa ka ginalagara sa 30 anyos nga lalaki. Naging kawatan man, ito doon nila nga nagkawat mo mismo yung grupo ng Quadra. Ang base sa Officer Blatter, ginapahita sinaksyal man ang TV. Pero may certain brands ng TV nga ginapahita ini siya. So amo to una ginpasulod sa balay, ito yung pinaka-purpose nila diri makitaan bala kag may baluan kung bala aragid na line. Aksyon dyan, dalan nga
Matawag kami liwat si Magka daw dula signal mo action Nalmar na liwat de. Alas 5:54 okay na to ang una mong presentation pero gulpi lang naga-fade siya no. Dula-dula sa action na diyan. Tawagan ta liwat be para at least ma-plastar ta maayo ang ibo sa ding communication, no? Angot na yung mga aksyon na sa pagbalik sa mga kapulisan na sa ginanitahan nga balay sa grupo ni Aki Quadra. Aksyon dyan, balik si Bo. Yes, action march sa feeling ko na. Actually, una nga nagabot sa area, ining mismo, no? Ang isa katag reklamo, kundi ko magsala, tiglawas, ini isang 70 years old nga babae, nga lalaki action mo, ginapay tayo sa ka-TV, galing kayo according kay Police Lieutenant Rami Saison, negative ang TV action mo, wala dito sa crime scene o kung nabi sa may apartment. Sunod yun rin nga ginpangita, ining ako nag-abot sa area, ang isa ka lalaki. Ang iya naman sila nga ginapangita action Marlon, ining babae rather, na ang information do, taga-sunod pasong talisay, mga gamit sa sulod siya balay, mga alahas, ang ilaman nga ginapangita. Pero kaya negative man, wala dito sa rather positive, pero ang nakitaan lamang mga personal nga gamit, like bag, no, sapatos, pero ang mga alahas, gadgets, kagiban pa, negative. Wala na dito sa may area. Ikatatlo nga nag-abot nga tagreklamo action Marlon, ining isa ka babahi, medicine student ini siya, no, sang isa man kabulutuan diri sa may siyad sang Bacolod aksyon Marlon. Ang ginapangita sini ang iyaman nga mga gadgets, no, nagapangita sang gadgets siya kag mga personal nga gamit o galing kay negative man aksyon wala dito sa area. And then ang nakita ya lang to ang iya nga sling bag pero unod sini wala na aksyon mga sunod man nga nagkadto dito sa lugar, ining isang lalaki nga ang information taga Barangay Villamonte, ang iya siniya nga balay kawatan, sinilang January 7, action mark. Uy. Ang isa nila kabalay nga wala blas ang tao, ginsulod, no, ang ginalaga sa mga kawatan, may nakitaan to sila nga mga personal nga mga gamit, kag I think suludlan sang isa ka armas lutang. Ato galing babae action man isa ka medicine student sang December 16 ginkawatan ng ilabalay sang kasagsagan lang nga nagabundak ang ulan ang bagyong Odette action mar digto mo sila ng adlaw nga ginsulod man sining nga mga kawatan. All in all, sa 5 ka matag reklamo kay ang pinakaulihing babae nga iya ginapangitang iya nga mga personal nga mga gamit kag iya ginapangitang mga ID lang negative. Wala dito sa area. 5 ka matagreklamo ang nag-abot dito sa lugar, 3 ka matagreklamo personal nga nakita nila gamit sa sulod sang ila mismo sang balay na mismo aksyon mga ginagkalahan sining grupo ni Aki Quadra nga ko sa din ng 4 di sila gani ang nalutangantag na patay tinalikdan nga si Mana. Sa mamon nga investigador, sa ilang okay. Pero mo mga pinaka-complainant ka ni Sir Tanan, sir? Dara na kat. Okay, balikan ta si Akson John Diaz na dulang yesterday nga signal, no? Interview na sa police. May haragid man sang nakita na recover tong ato sa mga kapulisan, pero hindi ko kompleto. Ang ibang tiyan siguro laban-laban base kung na-dispose or na baligya na no? May mga alahas, may TV pa, may pila sa ka mga nabiktima sa pagpangawat, no? Nagligad nga Biyernes lang gali. Or ang bagyo is December 17 no? December 16, 17, no? Ang bagyo nagligad nga bulan. Balikan tayo dugaya si Akson John Diaz na dula interview na Akson John Diaz sa police, no? Nga isa sa mga usisa balik dito sa area, sa lugar nga ginarintahan sang grupo nga Aki Quadra Raberi Group.
Ari na balik nga report action dyan. Action mata mo na ang kabilugan ng mga recoveries diri nila for now, pero ang specific items is wala pa na confirm, gina-check pa ina sa atong mga kapulisan, gina-inventory pa nila subong sa area sa station number 7. Kaya hindi man di pwede action mga dalo nila puli ang mga recoveries according to the kay Saison is i-blatter nila anay, and then i-check na nila sa corresponding blatter sa isa ka station kung sa indig to gin-report ini isang mga tagreklamo, hindi na mo ng time action mar nga most likely process nila kung kinanglanon gid man nga i-turn over. Ang twist ni diri kay may mga information dito sa area nga after connection man natabo ang insidente nga ina sang Sabado, sang Domingo kuno may isa ka lalaki nga nagkadto dito sa area sa balay mismo action mga kag nang kuha sa mga gamit gin pangsulod ko na sa isa ka sako kag gin pangdala action mar. So, ang gina-check din natin sa atong kapulisan, natin anato karmalabot, kag ma-confirm, kung ano matulong report, masibla may mga iban pag ini sila nga grupo o pod, no? Kagamotong nagpangkuha sa mga gamit, sa sinang balay action mark, antes naman naging kandak sining mas may din pagiging investigasyon sang aton nga mga kapulisan. Sa update development sining kaso, bantay mga kaksyon, dili sa gihapon sa Aksyon Radyo Bacolod. Report gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz kinagasaling sa tutarang nga mga kaaksyon sining kamangyabahin sang Pinas. Laboton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Anong natabo man bot sa lingon nga pagkatapos sa sankremento nagluntad nagligad nga Webes ang kon Biyernes ang kaagahon Enero 7 dapat na pagka Sabado to gin kordon na to yung sigida sang kapulis sa kanya babantayan ang balay. Ang tabo may nakita nga pila ka mga persona nagsulos balay ng hakot. Ay tigagin pa. Tani ko gin kordon ni sigida to kag oras mismo sa Sabado to. Inkordo ng balay, kag na mo ng plano nga pabalikon da ang usisaon nga may gamit. Dito pala nakita na nila kung tarin na mo tayo gamit Ano man, ulihin ha? Hindi ko kagina sa akong headline ka si Kuwawi, no? Apaw na galing ko Alas 6:02 Aksyon Radio Philippine Standard Time magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar, Aksyon ang Defensor. Ako naman, Aksyon na Marlon Hervoya. Mga ka-aksyon sa rin ka man sa Pinas. Laboton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon